Ang ini nga suba sa Negros, may porsyon nga matugnaw ang tubig, may mga porsyon man nga mainit. Ang tawag sang iban, sulungawan sa bulkan Kanlaon. Ato ni kantuan sa sining episode. Kunlan tawon sa layo, do normal lang man ang ini nga suba. May nagailig nga tubig, may mga kabataan nga nagapaligo. Kung palapitan mo na, diri ka ma-amaze. May mga parties ang suba nga nagabukal-bukal. Kung nagabukal, ano gani ang meaning? Meaning, mainit ang tubig. Pero maiban sa aton nga shadow gid ka curious, pareho sakon. Kabalo ka na gid nga mainit, testingan mo pagid tusmaw. Tekma, kuha ako gid ang premyo ko. Ini ang ginatawag nila nga Bukalan Hot Springs sa Canlaon City sa Negros Oriental. Nahamtang ini sa barangay Bukalan man. Ang barangay antes ang Valle Hermoso sa Negros Oriental. Halin sa public cemetery sa Canlaon City, liko ka lang patuo, rekta-rekta lang, usuyon mo lang ang dalan. Sementado ang dalan pero may mga porsyon nga hindi man sementado. Una malabyan ang barangay Budlasan, ang location sa Budlasan o Kipot Falls nga by the way, sarado pa subong for rehabilitation. Sa unahan sini, barangay Bukalana, pulo pamangkot lang, kagyari man ini sa Google Maps. May tiyanggi ka mapunduhan, sa tupad sini, amo na ang sementado nga footwalk pakadto sa hot spring. 5 ka minutos nga lakat, maabtan mo na ang ini nga spot. May groto sa ibabaw. Sa idalom, do normal ang gid nga suba. Lubog pa ang tubig pagkadto namon kay the day before, grabe ang ulan. May kabataan nga nagahulom sa tubig. Agaw atensyon ang mga porsyon nga nagabinukal. May iban nga matolerate lang ang kainit sa tubig pero may mga portions nga sado na gid kainit kag hindi mo matolerar. Gintestingan ganit namon luto sang itlog. Since nga init ang tubig, testingan ta kung anong pwede niya maluto. Testingan ta bilaga kung kaya niya lutoon ang akon nga itlog. Ang akon duwa ka itlog, isaw-saw ta sa tubig kung masarangan niya nga maluto. Are, kuha ko itlog ko, kuha ko itlog ko. Are, ang duwa ko ka itlog, testingan ta kung masarangan niya malaga sa kainiton sang tubig. Istorya sang residente sa lugar nga si Eddie Henisan, mga 40 na siya katuig nga nagapuyo malapit diri sa suba. Sang una ko no, may mga magagmay lang nga mga buho nga may nagagwa nga mainit nga tubig. Malapit ini sa may suba. Sa dalayon, nag-idog ang suba kay nagakaabab ang duta kag nasakop na sa suba pati ang mga guluwaan sang hot spring water. Subaon. Dayon, ang tubig, pirsa ga amo kamunao na. Amo ni kitabo. Nag-idog. Nagidog. Ginaab-abi na ginakaon niya ng Dayon, gawarik sa ang impact sa tubig da kusog. Basko ang tubig, dire naman sa nagkuno. Di naman siya. Dire man gubuno. Sang una gani ko no, may simbahan pa na diri, pero nagsaylo na kay nagaidog ang sapa. Halin sang una, nagapaligo na sila diri. Kag sang una, nakaagi siya nga natubuan sa mga katol-katol sa lawas. Ginsigi niya lang kuno paligo sa sininga suba, tubtob na umpawan. May sulfur content abi ang tubig halin sa hot spring. Ang sulfur ang ginagamit sa pagbulong sa skin disorder. Sa una nung imuda ang mga kano? Katol? Katol gid. Sa lawas? Kumada mo ka katol-katol? Amo hasta ani ti hasta diri ko na ano ni man di ko katulog mo. Oo. Pero ginobra mo. Sili sa wahon ko na. Ipabulong mo na ko Ilawan ko lang to sa may Bukalan. Aga pa magkadto ko diyo Oo. Aga kisa gani basta way pa tao. Oo. Blast ko ka ginaga naligid-ligid ko rin nagwantal lang ko ka. Isan init kay gwanta mo lang. Okay katul ang akong lawas matyagan ko do gina kontra do gina ano na. Ginulukit. Oo. Tigibalik-balik mo lang. Balik ko lang. Pila ka semana?
sobra ko to si Mana guro. Ano ka amat-amat. Sobra isa kasi man, natula man lang sa... Dula sa. Pero I suggest, i-konsulta anay sa doktor kung pwede ka diri kay basi bala lain niya imo nga katulhaw. Siling sang sources naton sa Fivox kag sa Penro, daw parehas man ini siya sang hot spring sa Mambukal. Ang diferensya lang, kay dako ang water source sa hot spring sa Mambukal kag gamay lang diri sa may bukalan. Halin ini sa mainit nga parte sa bulkan ganit nagabukal-bukal gid ang tubig. May mga porsyon man sang tiilan sa bulkan nga nagaproduce sa matugnaw nga tubig. Amo naman na ang ginatawag nga cold spring water. Perfect example sa may inland resort sa Canlaon City man sa gihapon. Ini naman gani ang gidbansagan naman niya nga pinakatugnaw nga palaliguan kag sa katugnaw sang tubig pwede makapakold sang ilim nun. Ginbutangan sang barangay sang separator ang suba para magpain ang matugnaw nga tubig kag ang init man nga tubig pero naguba kay ginbaha. Sino ni kontraktor? Dupigaw aton nga flood control project kaw. Pati joke lang na ya. May improvised lang nga separator para sa mga luyag maligo diri para makapili ka sang mainit o kung matugnaw nga palaliguan. Nangin isa naman abi ini ka tourist spot. Ang iban, curious lang. Ang iban, nagakuha sang tubig diri para ibulong sa ilang skin disease kag ang iban, luyag lang i-enjoy kag maghulom sa lugar kay kun normal days, tinaw ang tubig diri. Init-init. Andes ko malipat bak ito ng itlog ta. May itong sa. Nakita mong itlog ko. After 30 minutes. Ito pa na siya. Baho lang siya sulfur galing. Kasi nga lang ko tingin. Kasi talagang pagkanon kami sulfur. Ay, hilaw basa pa ang itlog. Siya mo nakaluto. Ay, Alang-alang pa ko na sa luto ang bal sa mga kabataan. Siguro ko na dugay-dugayan, base nagluto gid man siya, nag-hardboiled siya. Pero kung silingon, hindi siya amugid siya nakainit-init sa tubig nga 30 minutes nga paghulom sa itlog, wala siya sa gihapon na luto. Pero may mga porsyon niya kung sa idalom siguro, dragid siya naluto. Kung paminsaron mo, kadamo sa ginatanyag ang bulkan Canlaon sa aton. Halin sa matahom siningay tsura sa mga kasapatan kag mga tanom nga makita diri. Ang bugana nga tubig, ang kainit nga ginasungaw sini. Pero hindi gid pag-abusuhan kag basi liwat nga magmurog. karon nga ginpay dalom sa alert level 2 ang Bulkan Canlaon, isa ining mga bukalan sa mga ginakatuan sa mga turista, sa mga curious kag luyag makakuha sa tubig para ibulong sa ilang mga pilas ining sulfur nga tubig o kung tubig nga may sulfur diri sa may bukalan sa Canlaon City, Negros Oriental. Padayon kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kang ini ang Tripping ni Romeo.